Sa Action Night Patrol, magasunod sa Dili, Gidlabang, Madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upo sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagburita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras 9 minutos karon nga adlaw Lunes petsa 17. Lunes naman nga edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sini nga mga correspondent sa liwat na Manila sini nga pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sini kapolisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang aton sini mata kadulungan oras sa kagabiyo ng aton sini nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Nagalambiyog na sa pinakabahin sa Metro Bacolod aton na maliwat nga bantayan kag ato naman liwat nga himulsuhan ang liwat nga maamat-amat kapag dalom sang kagabihon anano pa nga mga eventualities from where the action is. Action John Diaz mga responder back to back sa aton nga piloto. Action Papang Nixon Tahom. Ato mga pagbantay sa update sa mga balita national, sa mga balita international. Breaking news, flash report, update sa COVID-19, ginatutukan ni Nasang News Center, action on Defensor. Updan makita sa aton nga mga technical partner diri sa Studio A, master control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Sir Elway Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower, Barangay Tarok, Syudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanda ng inyo sinilagad ninyo sa Angkorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Rabilin. Isa ka oras
7 ka minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Hindi na magliso sa iban pa. Tutok na diri sa ato sila nga pagpangalagad. Manaya-naya sa gihapon na lakas ang ato sila nga panahon. Wala kita sang ginatawag nga weather disturbance. Magapadayon ang maayo nga lakat sang panahon. Extra lang nga paghalong because nga nagaduging ang balatian nga trangkaso. Sa balatian nga trangkaso, kompleto ang rekados sa ginatawag nga COVID-19. Usually, kung gina-COVID-19 ka, arat na mga sintoma, ubo, sipon, hilanat, panalakit sa lawas, amo na ang igo masang trangkaso sa aton sining kalawasan tungod din sa pagkambyo-kambyo sang klima. Mainit kun adlaw, kun sirom na kakagahon, puwerti katugnaw. Di kon mahina ang imo sining nga immune system, dara ka kagatakihon sang balatian nga trangkaso. Kung may balatian ka nga trangkaso, kung mapakonsulta, sigurado positibo. Ara ang karakter sang COVID sa trangkaso, kamo na subong nga hindi malikawan, ang tao ginatrangkaso, ang tao subong ginasiburo kung sa mga manok pa tungod sang kambyo klima. Pero nga aton sa gihapon panugyan, way kita nagakulang. Sundon ta lang ang ginatawag nga health protocol, ang ginatawag nga pagsoksok sang face mask, social distancing. Kung hindi gid man importante ang kalatuan, ayaw na magwa sa imo puloy-an. Amo na mga basic nga health protocol subong nga sundo naton. Plus, ang pinaka-importante gid sa tanan, ano gani, magpabakuna na. Sa wala pa nagpabakuna, ambot sa inyo da. Kamo mangyapon ang masakripisyo, believe me. Patihan nyo ko daw. Sa wala pagidya kaagi bakuna, hindi pagid man ulihi ang tanan. Naka-problema gani ang kompleto sa bakuna. How much more nga ikaw ya, wala gid nakapabakuna mi isa. Kakuna kulo kompleto tana ang aton bakuna. Kung may tsansa, after nga makompleto nyo ang bakuna, within 3 months, pwede na kamo makapa-booster shots. So kung may tsansa nga magpa-booster shots, available man lang ang vaccine, arang kadahan na kag, arang kahanay nga ginatawag. Aratsada, arangkada, para sigurado, may idepensa ka sa imong alawan. Again and again, suliton ta ang pagbabakuna, hindi garantiya na hindi ka matapikan sang virus. Matapikan ka sang virus, pero hindi ka matamaan. Hindi ka madalman, hindi ka pa ma-hospital. Kaya nga, may ibato ang vaccine nga ara sa sulod sang lawas mo nga buot magpenetrate sa imo. Amo na ka-importante ang vaccine. That's why nga ang gobyerno nagapasangkad sa nga vaccination program house to house. Balay na ang katuan sa aton nga mga vaccinator para lang mabakunahan, para lang maiganyo ang wala pa yakagi pabakuna. That's why magpabakuna na. May mga protocol nga ginapatuman ang aton National Interagency Task Force. No vaccine, no ride. Ano pa?
May iban nga mga malls, galing kay Subong ginbawi na. May mga malls, may mga kalan-an nga sa ulihin na magbaton sa imo, mapakaon sa imo kung hindi ka kompleto sa baksin. Muna bla. Makadto ka sa kundi nga lugar, pinapangitaan ka complete vaccination card. Kamo na bla nga mga sistema, nasa subong pa lang, magpabakuna na. Hindi na kamo magduha-duha pa. Ang inyo pagpati sadto, ipahigad na anay. Ang importante, ginadepensahan ka mo sa gobyerno na hindi ka maigo sa COVID kag hindi ka man makalaton sa parehas mo dala ang imo COVID nga raslawas mo. Amo na pinaka-importante. Pinaka-importante, magpabakuna gid. After 3 months, pwede ka na booster shots. Ayos! Sa ato naman nga makauturan, ini serving eleksyon ha. Suliton, taliwat, basi pala kung luyag nyo magtulot transaksyon, baligya pala motor, make sure nga ang inyo baligyaan sa motor, hindi membro sa salisiga nga, kaya basi masalisihan ka mo. May pila hindi ka makaso sa Bacolod nga transaksyon, baklon ang motor ng ginabaligya mo. Kaya mo, sa manog bakal, itis drive. Tingala kalay mo yung ang gintis drive nga motor mo ngayon nagbaligya, hindi na mabalik sa imo, kay galiya, gin palagyo na sa imo manog bakal. Muna ha, ilang manginwais ka sa mga transaksyon katulad sini, motor man o konsalakyan ha. Aware ka mo sining tulot test drive ha. Diba si mangin biktima ka mo. Mangin makaluluoy lang ka mo. Kagkanugon lang sa salakyan nyo nga madali sang kawatan. Una ha, sa mga nagatulot transaksyon motor, make sure nga ang i-transaksyon nyo, kilala nyo. Make sure nga ang i-transaksyon nyo, hindi kawatan. Kay basi kon masalasyahan. Bugto orangos gito. Ayos, balo kang salisi, padasigay, amalang na mong abtik balikay bla. Oh. So, nangin uso naman sa buong style mo. Puro test drive ko na abi, kay baklo niya sa lakyan mo. Limo ya, plagyo ya. Mga kadapat bangin, aware man ka mo sa mga mudos katulad sini nga mga kaso. Ayos! Wala nung nga mangin vigilante man ta. Sa tanan nga bagay, sa tanan nga hulag ta, di ta pagsalig permis pulis bla. Sa maholdapan ka da, ma-snatch ka da, ibasol din sa pulis. Kaya ano abi kaya ang pulis, why na diga patrolya sa sini nga lugar mo. Kaya kung nagapatrolya ang pulis, why ba ko tanik mas-snatch? Sala na nga tsuri, kasi pagkapatuod may pagkahangag ka man. Oras ng kakabihon, kaya sa anon, kaya mo lakas dalan, ka-text ka. Oh, ang sentido, common bla, but silingon, ginahagad mo, ang kawatan nga magkawat sa items mo, kaya ikaw mismo ya, nga nagalakat sa dalan, naga-text. Ibalo ka naman yung mga kawatan, subong bantay luta. Pag may tsansa, dapol, hold up dayon, snatch dayon. Hindi mo na mangigo ang kawatan kung may pulis. Kung ano nga bantay sa pulis, mas doble ang bantay sa kawatan sa pulis. Kaya mo na blang mga personal belongings nyo, hindi nyo pagtagaan, oportunidad, tsansa ang kawatan. Ibalo kayo ang kawatan nyo kung may tsansa na ya, kag may oportunidad, iguong ka na nila. Kaya mo na blang, galakat ka sa dalan, isahanon ka lang, ga-text ka da. Hindi ko malabayan nga sa kawatan, misalnya kawatan ba, nami cellphone niya, siya nang isa galakat sa dalan, no? Abi tripingan, tani. Abi goon, tani. Nan, napakahangag mo ko sa bala, ipahigad mo na bala. Halimbawa, kasakay ka sa jeep, ga-text ka da imo ya, kaya ka balong, tupad mo liya, kwan, nagapang pickpocket na sa mga takabutang mo.
ibutang bala sin tsaktong paggamit sa gadgets, specialmente mga cellphone. Iba niya ko sa galakas dahil ka cellphone, ka text-text. Mga mo na nga kinanglan likawan tayo ni, na makapanghalit, kag mahalitan kita eh. Kaya mo na siling ko bala, ang kawatan niya, basta may oportunidad, may chance lang, go niya kas na. Ano na mga basic na mga hindi ta permi pagsalig sa pulis ta. Kung mabiktima ta ko sa hold up sa snatching, ibasol din sa pulis. Kung way mo tanaw kung lingon mo nga gin hold up ka, nga gin snatch ka. Kay may pagka-alipungoy ka man. Oh. Mas libla nga mangin vigilante ka kung dalakat ka, ulaligmat ka man. Ulabalikit ka mas likod mo basi may nagasunod sa imo. Libla. Specialmente sa mga call center agent tabla nga mga naga-duty mas grave agahon kung maglakat ka mo gani sa graobrahan yung mga call center nagpulo pa dulo o mga mus pamilya nyo sa mga utod nyo di ka mo magwa kay sa hanon ka mo specialmente kagahon kaya mo nung inugwa sa aswang duty ka kagahon lakat-lakat ka nagabantay ka sa dalan basi maggan ka kundi maholdapan ka pa mo na bla alam may upod ka man upod anay sa pamilya mo da kung nagabantay kas lakyan si kadalan di bla amo na nakasimple ang ato ka po isa nagahimo man sa pamagi pugaling kiti akawatan nga himo man pamagi mo di bla kung mga magpapara sa inyo nga nagasakay ka mo motor kung may magpapara sa dalan nyo nga hindi mo lang pulis hindi mo magdulog basi kawatan na pagdulog nyo tayaan ang mo armas da agawon kwaon motor nyo nan ano lang mga style hindi tayo pagsalig pulis ta kaya tanang ginahimo mas ang pulis ta kalikiti kung kisa malusutan gidbla mga siling ko suliton ko kung nga bantay sa pulis sa kawatan doble ang bantay sa kawatan sa aton kapulisan ayos mga tips lang na ayhan makabulig man sa inyo nga ginaikot sa mga tagadlaw-adlaw bla. Especially sa mga nagatrabaho orasang kagabihon. Ayos? Kung nagadala ka mo motor, kumplituwa ang parapernalya sa motor nyo, driver's license, ORCR. Kung makalabay ka mo sa checkpoint, at least hindi ma-delay ang mga kantuan nyo kundi nga lugar. Ato ka purisa nagakandak na random checkpoint mo. Kung makagi ka mo sa checkpoint, kung preparado na ka mo, ara ng driver's license nyo, o RCR sa salakyan nyo, motor nyo, pagkatara sa pulis kompleto, go ka man na dayon. Pero kung hindi ka mo kompleto, dati basi kung ma-delay pa ka mo, why swerte nyo salakyan, basi kung ma-impound pa sa atong kapulisan. Naman ng mga klainanon, blang lang alerto man. Dibla? Ito na kasimple. Aksyon Radio Philippines Standard Time. Alas 10:06 na. Ante sa mga report gikas ato sa mga correspondent. Unahon tayo ng ato sa mga patrol 2. Ang ato sa mga Crosswind Patrol. Kamusta hon tayo paglibot-libot na aksyon dyan. Sa balik kapag pangalaga daton Lunes edisyon sa inyo sa mga palatuntunan. Observation report sa ato sa mga Patrol 2. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Dari sa aksyon dyan niya sa Patrol Observation Report dyan. Please kami. Ay lamig ng simoy ng hangin. Dumabalik na sa Pasko. Gusto ko magbalik sa Christmas. Ha? Gusto ko magbalik sa Christmas. Gusto mo mag-year-end naman liwat? Hindi tama na to. Hindi nga ni, mabalik ka pa sa Christmas tapos na year-end ta. Tapos nagli. Tapos ng coverage sa Christmas, mabalik ka pag-year, bunano. Hindi na, gusto ko lang lumabas sa gaya ng Pasko, liwat. Next year naman eh. Ati, ang noon pa lang na, no? Hindi ka magdali-dali, no? Amo gani. Imo kay dali mo gusto mo mabalik sa Christmas? Hindi do pwede lang ma-rewind lang na gamay matamat kay do kay Ridlaw sa natawag nga Pasko. Daway ko gidlos Pasko ah.
Doon ka na idalbas ko, ha? Ay, oh. New Year, ya. Kaya mo man gasto. Mo magaling gasto. Tingala ko sa mga tao, doon ay gagwak. Oo, gasto. Mga kaso, magasto ka gid. Pero tigid na nga gastuhan na, karon nga gabi, libot-libot kami ni mapambo kabog na sang panyim polabot kami sa Dumanan. Oo. Way naging silakyan, may nagabiyahe nga dampo kinagsanere kumpara mo sa December. Pero tigid yung lugayamon sa iban. So mga gabi, ay inisip po ng mga salakyan. Pero porting hangin. Oo. Gabugos-gos ang hangin. Amo nang bako do mabatagan magtunog do abi mo do Pasko gyapon la. Kay mabulubog na ang ang dapes ng hangin imo gid mabatsagan sa imo nga mga panit. Mayang gabi dira sa tanan nga kapulisan sa station number 10 kay Major Richard Farito, kay Police Lieutenant Tuburan, kay sa mga kina niya dira. Ara sa desk dira damti no nagapamati sa Action Night Patrol. Maging gabi dira sa inyo tanan, hopefully nga linong kay di na pandumanan kami. Naglibot-libot kami sa Handumanan, nagsulekta linong sa barangay Handumanan. Mayo kay pinaka-standby to kay nang mga emergency responder nila. Kay ti sa bagay, fractional ko sa Handumanan, kung hindi ka dara magtiner, double-budlay man ka wala emergency responders, especially kung kinanglanon la. Oras ang kagabi yun, kibudlay man sila. Mas mayo nga naka-on standby dara ang mga emergency responder para at sa post isa lang ka-responde aksyon na Eric, no? Naglabay pag kami diri sa area sang Singkang, may puno ng isang kahoy sa Singkang, bla. Okay. Lapit sa intersection, lapit sa may traffic light, nga wala aksyon Eric na kakas. Why ba, no? Why ba na natadlong, why na kayo, no? Ining puno sang kahoy, nagasandig sa may poste sang kuryente. No, ara ng draway ginakuha. Ambot kun sa no, nalibuton ka sa Neco, may mga areas pamana nga wala nila pang kayo action Eric, no? Abi ko may clearing operation to sadto pang Sineco. Gani, why man nila nasakop, dra? Ang syudad ta? Why naguro nila dra talupang dan, bla? Base? So, subong gabi, paglabay namon, meron ba to? Ang ugat, nakita ko, gid nabugnot ang ugat mula sa Nereka. So, police at tuntanan ng mga ka-aksyon sa mga taga-Sineco, dra. Matalupang dan nila mo man sa may Quezon Avenue, grabe sa tabok ka NOHS, may pasulod ko na pa barangay 16. Uy, ang poste sang kuryente, dagaluy-loy, na tumba aksyon Nereka. Dapat sa tuntanan ng mga ka-aksyon, ha? Inay-inay lang, gid, dra, maglabay ka mo, especially kung gabi, hindi mo nun, alang tawon nyo gid, kay doha, tunga gid sa sandalan, ang ginokupar, sang tumba, hindi na nga hilay, tumba, gid nga protection ni Reke, hindi na galuy-loy, ang kable sang kuryente. Delikado. May gatawag pag gid sa to, no, kay na, way na to na lang alang, kitabi katuan, tali naton sa Greensville, may ginaparawagan man to mga residente, kay may nagahilay man to ka poste, ay, kalalain man sila kulbatong treasurer sang ilang homeowners, dahil ka pinanawag kay nasa ton, tayo may makadto na to tanig, ganun kay tinatabo, di ba sa area sang downtown, may operation ang CIDG Action Ereka. Basta, kempuan na naman ang mga lagawan tong sa may area sang Greensville. Malantaw ko na naging man tong sitwasyon nga ginareklamo diri sa mga residente, iti mudlay gid man nga makon mo kibang kay mo ya ko doon sitwasyon dira sa area sila nga subdivision action Eric, no? Subong man nga gabi halong-halong sa tanan naton nga mga ka-aksyon nga nagalagaw sa downtown. Oy, nagbinalik na naman sila. Yung gulpi gudlagan, black ka pang kuha sang bag. Uy! Kapag snatch. Ari na naman sila, mga snatcher, aksyonarik, mga bata, pagla sang una. Nga, di ba, nag-quarantine. Hindi mo matanoon, hindi kagwa. Nagkikibuyan sila, nagbalik naman sila downtown. Oy! Nagbalik naman sila sa vision nila. Dapat hindi mo sila, no? Sa mga gabi ho, may gindakop ang mga taga-bitaw. Nadakpan ginila bo ginas man sang bata 16 anyos bilang ni pero notorious na daw sa may backup gini ni nga mo ni nagapang kawat sa downtown kay makitaan sa gani pang butungon yung mga cellphone mga bag ano mo kay na tempuhan sa kina katapag enforcer tatlo katapag enforcer masugata si mo di ka malusot naman pero wag sa kalusot ibibi pa sa tupad ko kina ay gali. Aba ko, mag-ibig ka doon, mo katulong luha mo, ha? Kay, hindi kayo magtulong luha mo ko ni pasulod ka karon kay Mama Arasaga sa bakapuan silda nila, o. Kay na nagunta TV, kay Evelyn, hindi kayo magwang
luwa, yung braso nga mata. Oo. Kung hindi ka magibibi, gadi, nadakpan ka na may bibi, kamay mo, katapusan kilala galing tuntoy, ha? Ako mo, di type lang ka, pero pinakadamo sa mga tato, sa lawas, ya? Ang basang napakita siya kapulisan, ka na naman din, nagbalik ka na naman. Happy bot siningon, kilala, kilala, eh. Kilala, sa kagnotig, siya ko nga mo na Oo. snatch, eh. Gani, kilala, sa ni Sir Velasco, gani. Basta ko gani, guro ko, why kami to, nakakatilag ko. Galing kiti ato kami tabi kay na eh. Doon nakibot gid ng mga pulis nga dugin tabog ka na naman dinamon sa downtown. Kita public ka na naman namon. Nagbalik ka na naman de. Tapos may bihibi ka makina supad ko. Sabi ko kung ano kay ma do bayan niya pa ko madala sa nga mga biktima sa paluy-luoy ba? Do atinan pa sa tani. Kaya hindi gid pwede atinan na kay nadakpan. Kaya na-recover. Ang bag actually balik na lang to sa biktima bala. Ako rin yung problema sa mga biktima mo lang. Example, na-snatch ka. Hindi mo na lang, baka sige, balik na lang din gamit ko. Kung narabi ni-recover, hindi lang dapat maglabot sa punto nga mo sila. Kaya kung ibalik mo ng gamit mo, pabayaan mo man lang, hindi ka mamareklamo, kundi kiluluoy naman ang kiliwat, mga biktima naman ang liwat. No? Damo pag inis na mga biktima. Kaya nato na tabok siya, ang 16 years old ngayon, gin-detain lang siya. Pero, boy, ang gito, kay why man mga complainant, hindi naman ito magreklamo ang ginkawatan niya. Kaya balance nga ka traffic enforcer nga ma'am, kung why di nabalik ang bag mo, ibi kagid. Di mga ganit kinabalik ni. Grabe namon nga, hindi mo ni pagitolerar ang bata ni, dapat ni mapadudlaon gid la. Oo, tani. Okay, para hindi magliwat, yun ang kitiway. Pero okay na lang nabalik ang bag ko. Anyway, masindihan man natin sila. Pero ang bagay kayo na sa mga polis sa Bakapuan, mga may klase ng mga bata, dapat kung may ginabiktima sila, makomplain gid. Para hindi na magliwat ng aksyoner, ikaw, dalon kila nila na isa paluy-luoy kay baby. Sos, damo gano'n mga biktima sa may downtown area. No, dapat, lang gid i-coopera sa kapulisan kung anong ginayo sa kapulisan, essential inasakay para man sa iba, no? Kapik to say ko, no? Balakag pabulag-bulagan lang ang basong kilala ko. Hindi man ko pwede mga bata karan minor karan kay na, no? Sabi namin mga taga-city nga daan aksyonerek. Lekson man yun, nagtabo kay na. Ang ibandab lang hindi gusto magpapakuna ka magpakapos na lang. Ang Dr. Chris Rongo aksyonerek, hindi nyo ginapahimuon kay mga ampul gito mo kaso mo. Diba? Kaya na nadakpan 3, 2 mag-iloy ni sila nga 2. And then ang babae, aksyonerek, pero ang bal nila, trabaho lang manada sila kuno. Pero ang bal do Chris Rongon, ang volunteers ng EOC, bisa nagkatrabaho ka, tinadakpan ka, gagawin na ginibra mo, hindi kita pwede. No? Ang gwade, 3 gini sila, nadakpan gino sang station number 1, kag sang Regional Intelligence Unit 6, Action Eric, kago po Emergency Operations Center, dari ni sa may La Purisima Building, Locsin Street bala, kung di ka magsarado sa may corner, ginasa sa kwadra, Action Eric, iyan ka barangay 24 na sakop pa. Ining subject actually, sang ining operation nila, may si Ivan Joros, 18 years old, taga Puroked Babuena ni, barangay Villamonte, Iloy na dakpan man actually, no, ni Joros Action Eric, kamo ni si Maribeth Joros, 44 years old, sang barangay Villamonte man. Ang isa ka babae nga nadakpan pagidri, amo ni si Loresa Fonilas, 45 anyos, ang Purok Tunay, barangay Bata. Karamdamo sa mga peki ng mga vaccination card. Ang balbi ni Doc Chris Rongon, ano ni mga vaccine card nga ini? Ang vaccine card, kidak generic, para sa iba natin yung makakson, mabala nila, pwede na sila ma-download online. Kaya ginikilig sa DOH nga ginatag na vaccine card. Subot sila naman na ginagamit kung mag-travel ikaw. And then, ibang guro, gina-download nila, iskana nila aksyonerek, tapos kung naisa sa ilang nakababakuna na, ginamaro man sila ipang-scan nila aksyonerek, kag ang mga ligwa ng ngalan, pamutangan na nila. Hindi na nila pagkakason ang imo, ang ngalan sa nag-vaccine sa imo. Ang ubro nila, ang imo na lang ang ngalan, ibulos nila. Galing kitiniara, ito aksyonerek sila. May araman di nga kupog-kupog man. Ang isa ka nurse, ganimo yung doktor. Kung di natin nga lang, nurse, hindi pa man ko doktor, nga doktor ang ngalan ko. Kung di digtor, na-discoveryhan nga, namimando, hindi niya muaw. Ati, guwapi kay gini, nadakpan gina siya. Digto, gito na una-una nila discoveryhan, nga ang isa ka nurse, gimbutangan nila MD, nga doktor na yung gwaya, ati ang balo ni Dok
sungon, di yun, nurse pala ni gani, mo muna doktor. Oo. Nantaw nilang perma, mga pike man. Amo lagi ito natin nga peke. Iti ang dokumento, ginubra-ubra lang. Mako mahal pag ribrigyanay, depende na kung ano sa kada sigon. 1,800 pinakamahal sa vaccine card. Wow. 500 pinakabarato, actually, depende, gusto sa transaksyon yung adua. Sus. Hindi pwede ka pa yung kapili kung ano nga size ang bakuna mo. Ang bayo, Dok Chris Orongon, pababakuna, kagidlang, ano gidbing ibo, problema nga, hindi ka mababakuna man. Gani. Oo, ilabi na subong, ang bayo, Dok, kay, nagitimbre ako ni Dok Chris Orongon, Lacson Erect. Ang bayo, Dris Bacolod, ako ginusen sa patuman ng no vaccine, no travel. Oh. Dako ko nung sensa, kaya bayo doy nationwide na ako na doy ni patuman. Okay. Sinina. Aha. Gintimbrihan ako, ginabalakson dyan, ining no vaccine, no travel, palisini. Oo. Sinina na, ipatuman na ginawa na may memo. Kasi NCR sa mo Nationwide na ginawa. sa NCR sa mo nang ginapatuman to sa NCR. Oo, ang balik ni Bigtoga, sige pa lang ng start, pilot pa lang na. Pero ako sensa kulapan sa tinabilog ng Pilipinas. Oh, correct. Kaya mo nambal ni Doc Chris Orongon, ano ko yung gadget sa iba niya nga hindi kayo baka mapeke ka bakuna, libre man. Mamugid. Libre man ang bakuna, bisan nun oras do, kung gusto ka rito ng gabi, kato, no, first case do, magbabakuna ka. Kung may ubra ka kung temprano, kung may ligwa ka, pito ba sa Ayala, kaligwa man to. Oo. Pwede ka makapabakuna, kung isaway ba ng barangay na, bakuna ka man to, may SM man. Gani. Amo na ka ginaalingin sa ulo nila, ambal nila, sunod, nga kinanglan mo pa mamayke, isang bakuna man. Kung libre mo na bakuna, kag kapos lang man, mabahulat ka lang dito, kag mapakwa sa dugo mo, dugay-dugay. Pero maka na o, patublok na bakuna, kung itapos ko ng istorya, Oo. may bakuna ka na. Kag, mali ni Doc Chris, pero mo na mo bakuna, subong. Bisan diin ka na makadto, may mga bakuna, hindi mo na kinanglan para mameke isang bakuna aksyon na Eric, no? Aris Doc Chris sa ito na interview. Ano ginagawa? Marami ng vaccination card talaga that is each release ng vaccination card. Okay. So pwede mo ma-download sa online. So ang natabo is, most likely in-download nila ina. Tapos may mga vaccination card sila sa mga nauna na nabakunahan. Tapos sa din ilagin scan, no? Ang perma sa mga nurses, perma sa mga doktor, kagin transpose, kagin status sa may bakuna nga card na wala sang nakasulat nga nga. Dapat pagkatapos naging print nila, kaging konting, kaya mo na ang ipakita sa nagpaubra nga picking nga vaccination card. Yes, tapos ang malahin pa, mismo ang ilang travel certificate, kopya gini na tanan, pati ang phone, kopya. Ang problema ang perma, hindi ako perma ni Dr. Edwin Meroclor. Hindi mo perma, hindi man ako perma. Pero pagkitao, kasi most likely, kasi ang aton sila niya, ang pagkitao, ang pumuluyo nga nagpakita sila. Kasi most likely, final na sa kaso na. Accessory to the crime na sila, no? Kaga, hopefully, tungkol sa natabungan, mapapakuna na sila. Ang lesson na sila nga hindi sila magpapakuna in the first place, no? Why do they have to go to this extent na mag-produce ng mga fake na dokumento para lang mapakita na napapunahan sila? Ano gusto nila i-achieve? Di ko maikot sila sa COVID sa ulingin, sila matulog nila. Lawas man nila gapon. So, I cannot see the logic why people will resort to this na ang bakuna safe, ang bakuna effective, ang bakuna works. So, ang kamay kita na bakunahan, magkatatanan, si Boy Mantatasubong. And for free. Yes, libre na, voluntaryo man. I don't know. So, I don't know they have to resort to this. No? Kakakita pa naman kung paano nakabuli ang bakuna para ma-maintain natin na wala may napatay sa COVID, na manupuhaton ng hospitalization. So, I don't know why do they have to resort to this illegal activity. Akson Eric, si Dr. Chris Orongon, ang isa na mga volunteers sa Bacolod Emergency Operations Center. Puntog ito ginambali, Dr. Chris. Safe pa na bakuna? Saan gamay ka na bakunahan ka naman? No? Tiway man tanano, top Akson Eric, ang balad, libre man ina. Ano pang bason kung nga resort ka pa sa pagbakal sa peke nga bakuna, Akson Eric. Di ba lang tayo na suli, no? Wala na lang ni Basulay ko na matabo ni, ang balagi ko, ang mag-ina sa mga nasugatan namon kung kapabangkot sa parties bakuna, ang kinamay mo, kung hindi man pwede, abi nga isakripisyo mo ang kadamaan sa pilalang kay hindi mo bakuna, bla? So, kinamay mo, Akson, Eric, no? Ano mga ka-Akson, sa mga kagabi yun, so nasiling ko na, kanami, isa pang yung panahon, kanangita natin katinaw, duwag yung jabla sa panganod, kinagatipon, yung doon nagagalom, bla?
ay namin ni kumamintinarang angay sa nga panahon na aksyon na Eric, no? Ang pinakauli nga sitwasyon sa palibot sa sunod sa Bacolod subong kagabihon, live report kagrakta sa patron ang taglibot sa Bacolod aksyon John Diaz nga nagasaling sa totoran nga maka-aksyon sa rin ka mga bahin sa Pinas na motor ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kina aksyon na John Diaz sa yabe sitwasyon sa Metro Bacolod. Bangkoy maniling entrapment operation kinaw sa Pidakop sa Mag-Iloy pa sa isa pa ka persona nga naga baligya sang peke nga vaccination card. Mga tao da mo iginabalano. Ang mga kwartahan pa nila. Ay, oo. Kaya bangan nyo ang patong-patong nyo kaso. Start by sa report na aksyon Roger Gutem. Start by sa report na aksyon Arlo Ticaronao. Report na aksyon Nelson Patenyo. May gabi nila kay Madam Veronica Santillan Manukan. Check attendance lang wa. Si Madam Veronica Santillan Manukan. Si Madam Nilda Siguanse Araman. Si Rowena Castillo de la Cruz. Pa-check attendance lang. Si Yuni Bilaong and family. Dira sa area sang Pahanokoy. Ka-monitor man sa aton diya. Si Mourinho Espin. Nagabi nila kay Mourinho Espin ha. Oy kay Madam sa Ems Abuso da. Kay Attorney Pandanda may gabigid ha. Salamat kay sa pag-monitor ni Madam Ems Abuso. Ang pinarangga nga iloy ni Action Eden Abuso, no? Again sa kay Attorney Pandanda, may gabigid. Sa kay Ebony Butser sang Germany, ginatamyaw lang yes ni pamilya dira sa Banwasang Morsya. Gapa urok man pamati. Mr. Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa Barangay Mina, Sipalay City. Ginatamyaw taman dira si Juliet Sierra Frontliner. Mga taga Kwanda, taga Bastro. Rescue group dira sa area sang Sumag. Naga-monitor gid kadagabi diri sa inyo para tuntunan. Nagapa-urok-urok man sila pamati. Kay maninoy kay maninay chari sa labasyon da. Malan dira nga pagpa-urok-urok, no? Sige, aratsata karangkata this time i-check tarang ma-report na gikan sa tuwa correspondent. Unahon ta report live gikan sa First District covering sang San Carlos, Calatrava, kag Banwa sang Toboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Field Report. Yari sa aksyon Nelson Patenyo, line number 2 sa report. Aksyon Nelson, may gabi, please come in. Yes, aksyon Eric, mayang gabi man. Kag sa aton sini nga mga kaksyon, mayo lang nga pag pamati. Ilabi na gid nga kaina daw pinsar ko daw mabunok ng ulan. Ay nga. Pagka alas 6 kaina nadula ang dagom. Tada mo galom kinada sa Calatrava. Napalibutan kami galom di dugay-dugay lang pag-abot sa balay na gulpeada lang dula. Oy, kanugon. Mugani kayo kapangita kami di ulano kay Gani. pila na kadlaw ning inito ibandi gina siburo na. Gabalagtek mga duta ko da. Oo, hindi lang kabalagtek kas tao kabagtek. Wow. Mo ganang delikado da. Gani. Bagtik bulsa mo, hinay giho mo na. Man. Oh. Kasi tapos labi na may ginabatyag ka nga sa lawas mo. Ay, ang dira sa Calatrava o sarap na sa inyo trangkaso? Ay, mon gani nga Vice Mayor di wala na gina naka-preside sa iyang sesyon. Ay nga. Kay ang balya pre, son. Oo. Puli ko anay kay daw laing gimatiyag ko. No. Lingat ano problema? Yung guru allergy guru ni. Ang paningaon. Sa pangina. Basta biging kaon sa nga pasado? Oo, ni duwa kadlaw paningaon niya. Sino? Si Vice Mayor? Oo. Si Vice Mayor plakaon na? Tiyo. Sang Calatrava? May
hindi ka man kapang hindi kung imbitahon ka blang maninoy to, kasal to. Ati normal na yung magmaninoy ka, pero ang kaon mo ba si Damo si Vice Mayor magkaon, no? Di gid man galing Aw, kay nakakaon sa kuno sa mga pasayan. Di ba si allergy na si Vice Mayor sa pasayan? Ugi allergy sa. Basi ang yan nga dapat kay Vice Mayor pagkano niya lukon gro. Basi kung nagmapasayan allergy siya. Pukon lukon kag dagko gro yung mga allergy si Vice Mayor gro. No? Diba ba? Oo. Lang. Ha? Tipo, konti, ano lang Oo. medyo aganagan lang. Oo, Kay grabe da nang init sa bungo. May balula ka kusa pa timing mo lang action lesson mo. Oo. Kusa makakaon ka utan sila mong utan good for the health. Oo. Tigo sa ko ba timingan mo kusa ang utan kusa do nagahalit mo kusa sa imo mo. Mo gani man. Mala kun ba gudugay kasi ga kwag baga lupot-lupot ka. Oo, ti mo na. Lain chan mo bla lain chan mo ka kutoy nan. Amo na nabatsyag. Pa timing na. Ha? Amo na ginabatsyag to subong. Imo chan ka kwan duga kasi Paningaon da sa pila ka daw blang subong ti ka detox ko. gasuro chan mo. Oo. Tiang imo nga ita basa man. Amo gid eh. Ati kuan lang bu kuan lang bulan lang init mo na. Mukati. Problema ka na blok basa bulan ito ang malana. Isulod pa ya. Rekta Ito sa kundi na mo mala. Ha? Ano, hindi Tanaw na sa mamala. malana nga porte tagi sa init ko nadlaw. Kay init nga daan. Ay, oo. Sige. Sige. Sige, luan taning aton sini nga mga balita nga kag impormasyon nga nakuha Action Direct. Oo. Kay na nag-courtesy call si Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon ang OIC Chief of Police ang San Carlos Oo. sa kay Congressman Gringo Balmayor kaupo sa iya sini nga mga staff kay na Okay. ang ini nga simana puro ni tanan courtesy call. Ati ko, kilala ang gina ni Lieutenant Colonel Misahon. Oo. Kay ti Kaya ti bagwaro sa kilala ko yung mga tao nga dapat katuan yung kapangayuan yung bulig sa ulihi. oo man kay ang community importante na sa operasyon ka pulis. Oo, ti nagbisita sa kay congressman. Ano ba ni congressman sa iya? Ti i-maintain lang kag mangin non-partisan lang sa magabot ng eleksyon. Oo, tapos wise sa commitment sa kay Colonel Misahon. Ati maabot lang na parehab sang wala man gina-expectar bla nga nabaton sang kapulisan gikan sa mayor's office. Di maabot na ya. Si congressman Balmayor supportive na sa pulis. Oo, eh. Oo, Oo. Kadamo na mayara na saya gani nga nga pa shooting events. gali. Kati, o sa bawal na ng shootings mong. Mo gani man. Convert to cash lang nanay. Oo, boy, pulis eh. Mo gani man. Mga susuting competition, ba ipigan na may ganban tangadaan, no? Mo gani Hindi man. na pwede. Pero may mabuli kung si congressman sa mga hilikoton kag programa sa pulis. Ati matik na eh. Ate good. Matik na ti kay na nagbisita man sa sangguniang bayan. Oo. Ang imo ding kuya si Police Lieutenant Lumiain Lidawan. Okay. Kag si Police Lieutenant Tisos Alba. Oo. Iya deputy diri sa sanggunian kay na. Nag-courtesy call man siya. Medyo naman ang kuya ko na. Medyo ni. Oo, kang iya deputy lieutenant. Lieutenant. Ate naman ang courtesy call sila sa kay Vice Mayor manda sa Sanggunian. So happen nga si Vice wala kay nanawag si Vice di ko anay kadto da kay basi makalaton tabla. Okay. Oo. Mga SB member lang. Mga SB member lang Sinong chairman sa SB sang kwanda sang police matter da sa Sanggunian Bayan sa Sanggunian Bayan da? Si Pabros, Honorable Pabros. Si SB member Pabros. Oo. Okay. Di Si buligay na Chairman police. Tugina nag-preside yan actually sa ila sesyon. Kay wala si Vice Mayor. Si Vice Mayor. Ate, may commitment man ng SB sa kay kuya ko da sa Calatrava? Ang simple mo lang mga ambal nila. Oo. Kung ano kinanlanon sa pulis, pabala lang ang opisina kay matabang kami. Ate, very good. Muna nami. Ti sabat man dayon to si sir nga ti kami sir maintain mo nakatawahayan kag orderly and peace election. Baka. Mangin non-partisan kami. Ate, ang Calatrava, no, sa jaman na mag-eleksyon, lokal, ni man? Ay, hindi gid man wala ga pila na ka eleksyon. Tatawal, no? Lang di. Tubuso ba lang tayo, no? Ito kayo init na.
tubuso. Ito grabe dang political Rivalry da ni rivalry da. Parintiana man asla ni Oh. ni Valencia kag ni Hawuko. Okay. Sige, pero going back sa Calatrava, ti may man nga kortisikol mo das kuya sa ila. Mo gani man. Oo. Ti ang isa pagidi kapon di kadadlaw nagmeet sila sa election officer. Ti karon ma-meet naman sila sa lain naman nga election officer boss. Okay. Kay ang election officer namon de nga si Agnes Raulio gi reshuffle man. Ginbutang si Escalante. Tapos ang election officer sa San Carlos si Larry Villos mo na ding amon nga karon election officer direti amo gina hasta pulis hasta kumilik ginadala sa reshuffling panahon sa eleksyon. Gani, no? Amo gina. Amo gani man. So muni aksyon ni Rick ang pila ka impormasyon nga natipo naton kag kaina may isa ka vehicular accident nga nagaluntad diri sa Maya Banwa sa Calatrava dira sa Maya Sitio Aquiles Barangay San Isidro. Ang biktima ginkilala sa kaya Jet Ryan Benignos sa 22 anyos kag residente sang barangay Lemery. Ni siya ang nagamaniyo sang Raider 150 kag ini ang hinali lang nga nakabunggo sa isa ka elk nga truck nga ginamaniyo ni Ronald Parami 38 anyos sa residente sang barangay Tabon Valley Hermoso. Suno sa impormasyon nga nakuha sa aton sini nga mga kapulisan, ini si Parami kag si Benigdos nagasundanay halin diri sa Maya Banwa sang Calatrava padulong kuntani ini sila dito sa may syudad San Carlos. Ining si Parami nagadrive sang elk nga truck nauna ni siya sa kaya Benignos meaning ang motorsiklo nga gina-drive ni Jet Ryan nagasunod sa kaya Parami nga elk nga truck. Okay. Karon sa isa ka magkatuway nga lane, same lane sila aksyon na Eric bali sa tuo pakadto sa San Carlos. Ang dalan nga daan na dira kung hindi ka maghinay-hinay da nami gid ipadalagan da kay diri-diretso may duludulugon man. Okay. So karon ang problema kay ining si Ronald Parami nga nagadrive sa nga truck niya mayara nagliko hinali sa pakadto sila sining gina-construct lang National Grid Corporation. So nagliko sa sawala kay masulod sa kontani sa ila sining budiga. O karon kay gasunod ni si Benignos at di pagliko yag binunggo yag ang ulo. Wow. Sang sakyanan. O so muning resulta nga bali ang tiil kag subong arada siya sa may Lady of Mercy sa may syudad sang Bacolod. Okay. Nagapaayo-ayo kagati kay na naga-istoryanay naman sila sang pamilya sang kag ang tagiya sang truck nga di magbinuligay na lang kuno sila sang galastuhon sang pasyente nga dira karon sa may syudad sang Bacolod sa Hospital sa Lady of Mercy. Marami. Taga Bali Hermoso. Pwede mo masulti sa tuon sa natabo? Pag masunod min nagsunod nya. Tao ko mga layo mga 100 meters ni layo na ko nya. Nag-U-turn ko na liko ko ba mag sa budiga na ba? Sa man nadupita? Sa Aquiles. Sa NGCP? Sa NGCP. Pasulod ka na sa NGCP. Para sa budiga na mo. Kuha sa kagikan. Di bali di sa Carlos. Di sa Calatrava ko. Kagikan ka Calatrava. Kasunod ka sa iya ha? Ako ay siya kasunod ako ha. Okay, tapos? Then pagliko ko na, layo ko makaya, lugar ko kaya, liko ko. Sugundagan niya. Asa sa gikan po? Nasunod sa ako. Kasunod sa imo ha? Tapos, asa ka na pungkuan? Ay, side sa kwan, riding side na gilid. Okay. Narang ka tamampir ka na. Yeah, basta may sulti sang GC. Ako sa kami, di kami, kwan admin, balik ka sab ko na kamo ba? So muna aksyon Eric ang kabahin sa payag ni Ronald Parami ang driver sang elk nga truck nga ginabungguan naman iyan ni Jet Ryan ang Benignos diri sa
vehicular accident kay natak na alas 10 sang aga diri sa may Banwa sang Tubuso. Munang pila ka may impormasyon madulong naton para sa Action Night Patrol. Ka-aksyon nyo Nelson Patinyo nagaingon. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon Nelson Patenyo reporting live sa 1st District. Kobere sa San Carlos, Calatrava, kag Banwa sang Toboso. Mayong nga gabi dira kay Indero na Rihida Trava and the family. Kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, kay Teresita Constantino Agra, kay Madam Vanessa Mayo dira sa Rochester, Minnesota, USA. Maayo lang dira nga pag paurok-urok kag good morning, no? Action Lord John Diaz, ara na imo peanut beer nag-abot na. Ara nag-abot na. Ako nyo din na Vanessa. Ateya Kim Iriman, mayong gabi. By the way, ang Amity Volunteer Fire Brigade magapatigayon sang mass blood donation drive sa mabot nga Enero 22, Sabado ina nga adlaw, no? So sa luyag magdonar sang dugo nyo kadto lang mo sa opisina sang Amity Volunteer Fire Brigade, no? Sa interesado, dala lang sang valid ID kag vaccination card. Paibalo ina sang Amity Volunteer Fire Brigade. Pagi sa sining inyo palatuntunan. May gabi dira kay Kuya Romrom Rojo, Ka-monitor kag nagalanta sa Facebook Live si Kuya Romrom Otaner Rojo, no? Gapa urok-urok man siya. Inday Blasada, may gabigid. Alan Barniso kag Bobby Labrador, no? Lorna Dilihinsya sa kay Toto Ronnie Gordon and family, may gabigid. Kay Ramon Banares, Milili Oligo sa Tangob, sa kay Jolly Labado kag sa kay Ray Barrioga, sa kay Huma Luminada, may lang nga pagpaurok-urok. Sige, halin sa report ni Action Nelson sa Ilota sa 2nd District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Field Report. Yari sa Action Roger Gotib sa report. Action Roger, may gabi, please kabihin. Yes, Action Eric, may gabi sa mga action sa aton Direction Eric nga area of responsibility balkon sa parting sunod sa Action Eric padayman na vaccination for sa kagiring among kaso sa buong 24 na ang kaso sa COVID-19. Kag ang vaccination tinagapadayon sa gapon sa pila ka mga video kay magluwas sa Kadisite Arena may ara pa kita Action Eric na bahin sa pila ka mga barangay nga ginapatigayon sa karon na. So far, kamay pa nga ang mga tinguhan ng atong gobyerno para nga ma-proteksyonan gid ang aton kini nga mga pumuluyo, no? Inditanan na kooperahan man sang pumuluyo kadisnon sa subong daw may nagagawa di mga balita o may mga piki nga mga vaccination card para verify pa nato na Action Eric. Ang ini naman nga mga nagagawa karon nga mga vaccination card nga mga fake ini kung sino mga naghimo sa ganawa ni obra sini ang wala gid sa puslanan, wala pulos ng obra bla, no? Di mo na makaproteksyon pagkapagwa lang sa imo abing kasi may vaccination card ka pero kung kapitan ka COVID at dapat man gyapon tungod kay hindi man sila nga vaccine gid ang isa ka tao, di may ara lang gid nga fake nga vaccination card daw dako kaso ni kung yung kaso magid maimbestigahan at sinerek protein at tanan-tanan ginawa wala tulad pa nato nito gyan pa nato sa ato sa kapulisan. Ari balita ko sunod sang sagay may isa ka senior citizen nga bala nga ginlabo sa iya sila nga asawa nga senior citizen man pero sa report kay ili sila Action Eric ang nagainom-inom pero may ginpuisan amot tano managkuha man niya binangon ang asawa kag ginlabo ang iya sila nga bana pero ang report kini nga daw gintago-tago mula sa pamilya kay siguro ila lang nga bulngon da kay man daw internal malang
nga conflict ang natabo ti karon kay sige karon ka tagas ang dugo sa pila sa lawas sinisang bana at gindala nila sa ospital kagabi pero di pagabot sa ospital katinirma siya sa nag-aga pero pagkaaga naman kagahon ginbawian gid siyang kabuhi ang biktima gikilala diri kay Carlos Gallio Balihado alias Alo 68 anyos edad kini kaga residente ni sang Proc Housing diri sa may Tilapas, Barangay Rafaela Barrera, o siyudad sang Sagay. Actually, natabo ng insidente kagabi mga alas 10. Hindi dyan takla na. Sang ining biktima nga si Carlos Gallio, ang nag-inom sila sunerek sa iyang sinasawa nga si Maria Gallio Buhisan o kon Buhiman, alias Mayang, 68 anyos ang edad kag ini siya ate mo na draman nga residente sino sa report nga may gituisan sila hindi nagaling mabalaan sa bata bla kayang bata lang pinimong nagpa-record man sa pulis nga uko nag-report na sa uli sini kag napamangkot pa sa pulis mo si Cyril nga sa diin ni Eric ang nagpanagtao nga nagainom malang ang iya sini nga iya sini amay kang Iloy pero nagkuha iyang iya sini Iloy sang binangon kag ginlabo ang iya sini amay igo gid sa pila ka bayad sang lawas no kag posible nga siya mo nagdalang tao nga loss of blood kung nga ang napatay gid Action Eric ang ini nga 68 anyos sa ginlabo sa iya asawa nga si Maria 66 anyos kiniya ang iya sini nga asawa pero sa pahayag man sang Deputy Chief of Police at the same time Public Information Officer sang Sagay City PNP nga si Police Lieutenant Bundio Diaz sa interview sang Action Black. Hindi na kaaga. Alam mo sila sila ng support station. Bakit ko yung kaaga na siya yung na sensitivity kita sa kagapo. No, may isa ka biktima. No, ang biktima ni ang banan sa actually ang banan. Ang bana? Ang ito niya lang kasawa. Sir, ang bana, ginlabo siya asawa mo lang, sir? Oo, ginlabo sa asawa ang bana. Uy. So, pinagigit sa biktima, sir? Sino nga lang, sir? Ang nanan sa ating biktima, ang si Carlos Gallio Balihado. Alias Alo, 68 years old. Senior na. Senior citizen na. So, ang iyang asawa, sir, nadakpan yun eh? At large niya, sir, may aga na dinadalaan. Report, no. Ang sinimbi, tabo mo, itong gabi pa yan. Itong gabi, agan siya na-report sa station. Okay. Ang gabi, ang domingo. Sinabi na nga siya kung investigador. Oo. Kung hindi na makita niya ang asawa, ang nagagabi, pala niya malagyo. Tapos ang sinimbi. Pero ano sir sa investigasyon ninyo? Sir, ang rason? Initial investigation that prior to the incident about men started, no had a hidden argument during their drinking session in their house. When the victim fell asleep, the suspect managed to take a bladed weapon and hack his own husband. That's the main suspect. Yung hack wound on left arm. Tapos yung biktima nito sa Alfredo District Hospital. But, for medication, pero around 39 AM kayo na, yung biktima niya na attending physician, duty attending physician, ng napakain siya. So, sa subong action direct, ang ginahimo sang kapulisan nga coordinate sa pamilya, pero kung kabataan na pamangkutuloy, hindi man sila mag-file kaso. Ang ila subong Iloy, amo ning ila problema, ginapagitaan laki man, naglakat na yun to, pagkatabo sang incident, sa din ang ila siya may gindala sa hospital, agway na siya mag-upo dito, kundi ini siya nadula na lang hasta karon. Uplands ini si Maria nga naglabo sa iya sini nga bana. So
So, ginalantaw sa kapulisan kay sunod pa sa kay Police Executive Master Sergeant Elmer Maluco, ang Chief Investigator, nga ang kabataan, ilan naman na istorya, wala man siyang planong mag-file kaso, pero ginalantaw niya kasi kung may mga pamilya, plus sa side sa lalaki, nga gusto sa side ng isang biktima, nga gusto mag-file sa kaso, for so parte, wala pa man action erect sang plano kung bala ma-file gid ang kaso nga parricide, no? Kahit amo na ang dapat kay kung nalibawa magid nga hindi mag-file sa kaso ining kabataan ti ilaman ini nga kuhaan sa pulis ang affidavit of non-interest sa pag-file sang kaso. So parte ang bangkay sa karon ara sa isa ka punderarya gilagaw sa isa ka punderarya di sa ila di sa may syudad sa Sagay pero negative kuno sila masikon ato dito sa punerarya sa syudad sa Escalante pamangkot aton si Executive Master Sergeant Elmer Maluco. Wala maganik sila kabalo kung sa diin gindala ang bangkay sang amo nga biktima action ereka. Ginahulat-hulat na nato ni kung bala ma-file gid sila sang kaso o kung hindi. Sa katapusan nato ng kabalita action erek, kinoperate sang syudad sa Sagay ang duwa ka ugnat gid sang mga patigayon rin sa sugal sa direktiba nga ginhatag mismo ni Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe ang bago nga Chief of Police ang Chief of Police sa Tagay City PNP kag naladakpan sinigid lamang nga adlaw ang ila sina-operation na 5:30 sinigid lamang nga gabi gindakop ini Sanday ini si Ginalyn Valiera 43 anyos edad may bana. Divina Artos, 54 anyos edad, may bana man. Kag ining si Analisa Liama Garcia, 40 anyos edad. Ini sila residente sa James Village sa may barangay Ulsagay. Kasunod sa report, gampang sang tungits. No? Ari pagid, naggampang man sa Pusoy. Si Mary Jane Villaflor, 30 anyos sa edad. Si Naida Pason, 61 anyos, kag ining si Teray Dayara o kon Dayana, pila ni edad jaya 40 anyos, kag amuman si Mira Luna Carmen, 49 anyos. Ini sila residente man sang crossing sa barangay Ulsagay Magyapon niya, no? Sa Purok Cruton sa Imin. No, ini ang nagampag man niya sang Pusoy kag nakuhaan sila sang bit money nga 127 pesos ang mga baraha nakuha sa ila tinitanan ginigtarat kay failan sila sang kaso sa pagbayular sang PD 6802. Ini sila karon ang ditnado naman sa bahinsang Sagay City PNP Custodial Facility. Report diri sa may norte nga may sa probinsya, specialmente sa atol sila nga area of responsibility. Sa atong mga aksyon sa diin ka man sa Pinas, lambuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Guti sa report. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid aksyon na Roger Gutib. Live report gikan sa 1st District. Mayong gabi lang nila kagmay lang nga pagmonitor sa kay Army Major, my good friend Lance Medina. Para si Major Lance Medina, galanta sa nga Facebook Live. Si Beverly Acosta Pahutraw, para man ga monitor sa Purok Pasagana Barangay 6, si Rowena Castillo de la Cruz, si Toto Ronnie Gordon and family, Manjo Arnejo, araman si Sir Frankie Aluhado. May kabidira sa kay Sir Frankie Aluhado sa mga taga Morsa PNP kag sa pamilya ni Sir Frankie Aluhado ga monitor gid sa ato, no. Amo man si Jinky Jalagdon, pamilya lang si Mr. B. Boy Villasora, Balisa Mayo, Doc Matmayo, Noel Amar, Lily King, Alma Oligon, pamilya dira sa may DSB Barangay Pandano. Nalin na kay Jinky Jalagdon. Sa Ilawanta report sa 3rd District with action Arlo Ticar. Kung
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Arlo, may gabi, Pres Karin. Action Eric, ang mga katapos ang Special Drug Enforcement Team sa pagpanguna ni Police Lieutenant Marion Buenaflor, ang Deputy Chief of Police ang Talisay PNP ang nagpatigayon ini sang isa ka bypass operation mga tak na alas 7:54 sang gabi sa may Purok Malipayon, Barangay Zone 410, Syudad sang Talisay. Ang suspect nga nadakpan ang ginkilala sa kay Ronaldo Concepcion E. Caballeda, 31 anyos ang edad, isa ka soltero, kag pumulo sang Purok Mahidaiton sang nahinambikan nga barangay diin ining suspect ang kilala sa alias nga Brad kag wala sang trabaho. Na-recover sa mga kapulisan gikan sa posisyon kag kontrol sa suspitsado kamo ang isa ka heat-sealed transparent plastic nga may unod sang ginapatihan shabu, 5 ka mga heat-sealed transparent plastic nga may unod nga ginapatihan shabu nga ginabulok-banta nga nagabugat sang 2 ka gramo kag may standard drug price ini nga bali 13,600 pesos kag isa ka plastic container 490 pesos sang nagkalain-lain nga denominasyon sang kwarta nga ginapatihan binta sang droga kag isa ka 500 pesos bill bilang mark money. Ang suspect ang na-detain karon sa may custodial facility sang Talisay City Police Station, samtang ang mga na-recover nga items again forward naman sa PNP Provincial Crime Laboratory for examination. Maingab ilang sa aton mga amigo nga kapulisan dira sa siyudad sang Talisay, sa kay Sir Tony Silahe, sa kay Sir Marion, Sir Edmond, Sir Ramos, kag subong man sa mga amigo naton nga mga pulis dira sa siyudad sang Silay, sa kay Sir Jeric, Sir Pabuaya, Sir Ransi, kag sa kay Sir Cuare. Also may gabi man sa kay amigo naton Boy Montero sang Abada Iskay, siyudad sang Bacolod. Report nagikan sa siyudad sang Talisay. This is Action Arlotica reporting. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Action Arlo Tikar gikan sa 3rd District. May gabi dira kay Toto sa Nilosada. Gapaurok-urok man no sila ni Sir Alex Puentes. Si Raquel Di Malara mano. Nagapaurok-urok man Jocelyn Liboon Dispoho. Sa Purok Magnolia Barangay 7, tamyaron si Narisa Ruiz Ilaria. Alina kay Josepina Locsin Hini Rato. Gapaurok-urok. Sa kay G-Mag Hamantok, may nabigid. Toto Dennis Richard Tiboroma. Ibon ni Butcher sa Germany, tapos sinigli. Donald Kabasagda, may nabigid. Sa kay Africa Mandi Uya. Good evening. May lang pagpaurok-urok tira sa inyo. Toto Ray Baryoga. Sa kay Ramon Banares da. Para siya pa-check attendance lang. Balik kita, pagbalik na to, balik ka report na action dyan. Pagkatapos lang, sa ito importante nga mga pahibag.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sininga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mapuslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayasang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dula programo diri sa aksyon si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tablagan this time balikan ato sa nga Patrol 2 Cruiser Patrol. Balikan ta report niya final ni Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Aksyon John, sa balikan report, please come back. Dako pang isa ka most wanted person pinagi sa pagserbis sa mandamiento de arresto kay nagidamang sang hapon sa area sang Purok Masagana, Barangay Tacoling, Siyudad sang Bacolod. Ining dakpan aksyon kang gingkilala kay Junray Aligora, 26 anyos, kay residente man sang Purok Masagana, Barangay Tacoling. Ing wala to bares kay serve sa iya, may kaangtalan sa kaso nga paglapas sila hingga nagdumili sa pagbaligya kapag upot sa illegal na droga sa idalom sa Article 2 sa Republic Act 9165 kung na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 Action Erika. Ang wala to bares ang ginpapanaog ni Honorable Judge Therese Blanche Bulunia, ang presiding judge ng Regional Trial Court 6th Judicial Region dito naman sa Branch 47 sa Hall of Justice dito sa Sang Bacolod. Kagi reaksyon agin na issue sa itong Agosto 26 tig 2021. Ining sa Aligora ang karon niya adira na unong sa custodial facility sang station number 10 para sa nagkaigo nga disposisyon na aksyon na Eric. Ining persona nakaangkon pa nini sa pila sa tungabahin sang iyaman nga dalunggan tapos ining nag-receive pa nagtingwa pa nga paladyo galing kay ti nagtuntog gilayon sa mga kapulisan sa station number 10. Report gikan sa Batol ang sa Bacolod Action John Diaz nga nagasaling sa tutaran nga mga ka-aksyon sa din ka mga bahin sa Pinas laboton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat kit Patrol 2. There you have it. Kabuusan ka pagpangalagan sa aksyon ay Patrol program sa Lunes edisyon.
balik ini Boss Martes, atong sining mga patrol unit reporters in action, nga nagpangalakad karong gabi, aksyon Arlo Ticar, aksyon Nelson Pateño, aksyon Roger Gutib, John Diaz, back-to-back sa piloto, aksyon Papang Nixon Tahom. News Center, action ng Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Sporgar, backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir El Rey Dutilios. Transmitter Control Tower sa Balakay Tulog Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa kasama Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong ang Kurman Action at Patrol Program na naman sa Action. Eric Magbanwa, kasalingan Diyos, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at magtulog, magpangamuyo, sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Mga kaksyon sa mga bayan sa Pinas, labuton ka sa amon sa mga balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,